Sa number 3, SRA Administrator, ginarespeto ang desisyon ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson na mag-go green sa ila sinipakigbato kontra sa peste nga RSSI. Sa ginrelease nga statement ni SRA Administrator Pablo Luis Azcona, iyagin sila nga ang kinahanglan sa sugar industry subong kuluyag sa mga mangunguma nga makarecover ang mga standing crops gikan sa kahalitan sang RSSI amo ang immediate nga aksyon. Ilabi na nga halos 3 na kabulan ang nabilin antes ang galing. Kung natural control ang gamiton nga pamaagi sino kay Azcona, hindi ini mangin madasig, hindi man barato. Sadto pa man sino kay Azcona, ang SRA ang nagagamit na sang biological kag natural control sa pagtap na sang RSSI. Naga-mass produce na gani sila sang fungi kag local parasites. Iyaman ginsiling nga sa press statement sang CONFED sa tung June 3, giningiyo sang grupo ang DA kag SRA nga magpatuman sang large-scale preemptive measures kaangay sang aerial spraying. Rason nga nakibot sila sa ginpagwa nga pahayag sang isa sa mga lideres nga si Anay Governor Rafael Coscolluela nga advisor man sa Governor's Office nga may lain nga opinyon. Kung tani suno sa kay Azcona, nagatagman sila sang tion nga magpamati sa real experts. May mga farms nga ginigo sang RSSI nga nagamit sang drones kag tigayon nila na minimize ang infestation paagi sa low and slow methods ng spraying. Sa dalagan sang infestation, karon ang probinsya sara makapamierde sang 33,000 hectares sang sugar production o kung 150,000 metric tons sang raw sugar kung wala sang immediate intervention. Nagasalig sila nga ang chairman sang RSSI Task Force may nagakaigo nga solusyon. Kuluyag sang probinsya mangin involved sa gihapon ng original task force kag set up, nagapabilin ang commitment sang SRA diri. Magahulat sila sang abiso sang gobernador. Samtang magasugod naman ang SRA sa pagbulig sa Negros Oriental nga bukas sa immediate solutions.